nga nagkalamatay ng mga baboy sa Negros Occidental nagdangat na sa masobra 1,000 sunod sa Provincial Veterinary Office. Presyos na ginabaligi ang karnesang baboy nagnubo. Yaring balita nga atong gintutukan. Sa datos ng Negros Occidental Provincial Veterinary Office, nagdangat na sa 1,213 ang nagkalamatay ng mga baboy sa probinsya halin Mayo tubtub subong nga Hunyo. Nagdangat na sa 14,462,000 ang balor sa nagkalamatay ng mga baboy. Ini kasunod sang kumpirmado nga kaso sa African swine fever. Number one ginaton nga weapon is ang strict nga biosecurity sa aton mga respective farms. Ang also nag-distribute naman no ang Provincial Vet Office sang mga disinfectants no to aid sa aton nga mga racers. Sa pila ka merkado sa Bacolod City, agud madasig nga maubos ang mga baligya nga kalnes ng baboy. Ginpanubuan sa mga manugbaligya ang presyo. Halin sa 300 pesos per kilo, ginhimo na lang at 240 pesos kada kilo. Antis pa man na kumpirma nga may kaso na sang ASF sa Negros Occidental. Nagdesisyon na ang mga meat dealer nga panubuan ang presyo sang karne sang baboy. Nagdubo ang live weight. Ang secured nila, huwag mas sila gabaton, baboy nga may masakit or defected. Fresh ka lang. Sa pila ka customer, ginasiguro nga wala sang sakit ang karne sang baboy nga ginabakal. Kag nakaagi sa slaughterhouse kag gin-inspeksyon. Ako dire man kung bakal ka permit daw okay man daw why man siling masakit. Adlaw-adlaw bermi mo madiga bakal mo. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.